5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos ang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ba, si Victor, nagakuskos siya sang gitara. Nagapungko siya sa bangko sa kirid sa ngakon katre. Nagtabuhay nga mon panulog. Kiting gumido, pederte dispres. Oh, nga naguntat ka sa pagtukar sang gitara, how? Basi kung nakibot ka sang kagahod, pasinsya gida. Aba wala. Wala ko yung nagahudan niya. Nanamian pa gani ako mamati. Victor, abi mo, nahadlok ako nga madula ka. Tagmadula ka sang dalayon sa akon. Bakay balo ka bala mag-Espanyol? Hindi. Kuna mo, nga nakahangop ka sang buot silingon sang lyrics ng kanta. May nakasugid lang sa akon na. Ah? Sino? Hindi ko na madumduman.
Ano ina? Ba? Sininyo? Ato siya sa piyak nga dalan sa atubang sa simbahan. May anong buhaton nila? Maprosesyon sila Anong okasyon? para kumemorahon ang adlaw sa mga patay. Oh, hala. Wala na ako makadumdum sa inadlaw. Sugod sa aksidente ako. Pitsa 1 nagali sa bungsang Nobyembre. Si Ninyo, nag-wave siya sa aton. Balusan ko siya. Uy, si Jay Araceli, nakita ko siya nga nagatulog sa akon. Kalagasenyas, hindi ko magbalos ang wave sa kay Ninyo. Ay, siguro. Hindi siya conforme nga nagbangon ako ay. Samta nagapaayo naman ako. O kung basi, nagkakabalaka lang siya. Kung basi ano naman ang ihambal sa mga tao. Kanatalupangdan ko. Ano ko damo na sa nagatinumpok ang mga tao sa dalan nga nagatulok sa amon. Kado nagawatikanay pa sila. Ay, amay pa. Mabalik na ako sa pagigda. Mahalin ako diri sa bintana. Pasensya ka na kung tama ka usisador sa mga tao diri. Though, naistorbo ko ikaw Aba wala. Hindi ka magpaminsar sina. Hindi ka ba naman gupot sa prosesyon? Ato naman si Chay Araceli kag si Ninyo. Gani mas mayo nga diri lang anay ako para may kaupod ka. Kita lang nga duwang ari diri. Basi bala kung anong ihambal sang ibang nga tao. Uy, naginhawa siya sang madalom. Nakaibala ko. Nga hindi mo dapat nga piliton nga madumduman ang imo nakaligad. Apang permi ko ginapangamuyo nga tani mag-ayo ka na sang lubos kag magbalik na ang imo memorya. Tungod bala kay gusto mo na ako nga makahalin diri sa inyo? Hindi. Gusto ko lang nga magbalik ang imo memorya. Ginahikap niya sang mahina yang akon guya. Anya, gusto ko nga magbalik na sa normal ang tanan sa imo. Para makahibalo ako kung sa diin ka gid nag-star. Kung sa diin ka naghalin. Labaw sa tanan. Ang gusto ko lang, amo nga makahupod ka. Kag nahadlok ako, nga sa isa lang kapisok, madula ka naman liwat. Victor? Abi mo bala nangan niya? Nagsiling ang mga taga diri. Nga kapagwapa, ikon bala sa imo. We, hindi gid lang. Abi mo bala nang kung kaisa? Lain ka kung maghambal. Pero hindi na lang yun ang pagkabalaki na nga. Nangpan ko gihapon bisan paano Ote, ano naman ang ginhambal mo sa ila? Wala lang. Kaya hindi man ako pwede nga mag-intra sa pagsugilanon sa mga tigulang. Kung sa bagay. Daso nang, madamo man ang nagasiling nga bagay gikuno ka mo ni nung Victor. Ote, ano naman ang ginhambal mo sa ila? Ay, manangan niya. Bago lang ko nagsiling, nga hindi ako mahimo nga mag-intra sa sugilanon sa mga tigulang. Ay, oo gali no. Sorry. Abi mo bala nang, makalamot ka.
Kasadya si mo updon. Amo gani nga nagsiling ang mga tao diri nga napalipay mo kuno sinong Victor. Amo bala? Oo. Ginapangamuyo kuno gani nila nga hindi matabo ang pareho sa nguna. Kagtani kuno sa kay gayunan nga ini may madayunan na sinong Victor. May lain nga karelasyon bala sadto si Victor? Sangsan o? Ano nga tabo? Sunod lang. Ba? Si Victor? Nong? May ginauyatan siyang newspaper. Apang nalukot ini. Kagara. Nagtabuay naman ang panulok namon. Ehem. Oh, ninyo? May mo bala? Bayaan mo anay kami diri ni manang mo? Ha? Ay, hindi may mo nong. Bisan makadali lang ninyo, palihog. Hindi. Siling ni nanay. Diri lang kuno ako. May importante lang ako nga ihambal kaya niya. Ganit, sige na. Bayayaan ay kami diri. Bisan pila lang kami minutos. We, hindi no? Dumakadlaw ko pero punggan ko lang. Tungod dumasamay ko ng kaakig sa nawong ni Victor. Ninyo, hindi mayo nga batasan ang pagsabat-sabat sang bata sa tigulang. Ninyo! Nong? Hindi mayo nga batasan ang magpudag-pudag. Pasensya, Ginong. Pamangkuton ko siya karon. Bayan sa ginsugid sa ako ni ninyo. Nagpungko si Victor sa kilid sang katre. Ginbukad niyang newspaper. Para sa imo. Ba? Mga bulak? Nagustuhan mo bala? Nga ginatagan mo ako sang bulak, how? Tungod gusto ko nga magpangaluyag sa imo anya. Oh, Diyos ko. Ay, hala. Basi kung doon limango na sa kapula ang guya ko sa kakibot. Maayo. Kaya nagbalik na sa normal ang kolor sang nawong mo. Napiyaran abi namo ni Chay Pasing. Nga grabing imo kalapsi. Matapos ang imo aksidente. Anya, nasugilano naman namon si Padre. Kagin kasugta namon nga dalon ko na ikaw sa Santa Catalina. Kay dito, makahaklo ka sang labas nga hangin. Ay, saan kita malakat? Ginaariglar pa namon ang gamiton naton sa aton pagpanglakaton. Gusto namon nga makasiguro nga hindi ka mabudlayan. Gani mas mayo kung mahulat-ulat lang anay kita sang pila ka adlaw. Salamat ha. Wala sang anuman. Sige. Tawagon ko na si ninyo. Ibasi ko nagsunggod na gid siya. Sige Uy, kinhalokan niya ako sa agtang. Amo na ako. Ay hala. Nalipat ako magpamangkot sa iya. Bayan sa una niyang karelasyon. Subong na kami nga adlaw malakat sa Santa Catalina. Kagwala ko man lang ginapabensar.
ang dako nga pagbago ang dalas sini. Bayaan ko si ninyo diri sa monasteryo. Kagang tanan nga nangin suod sa akon. Medyo nasubuan ako. Pero hindi man mapulong ang excitement ko. Kag mabiya kami diri antes magbutlak ang adlaw. Nanganya! Ay, ninyo, sunod lang. Mayo nga, ganang! Dali, tiri magsunod ka. Oh, kadulong pa man, nagbugtaw ka na? Kay buligan ko ikaw sa pagpanghimos ng sang imo mga dala. Salamat gid ha. Nanganya, magpaayo ka dayon ha. Para nga makabalik ka na diri. Kag makakita ay naman kita. Aba, oo. Oo ninyo. Kag ikaw man ha, magpakabuot ka diri. Hindi ka magpasaway. Oo, nanganya. Pangako. Kaagaw na. Kag makita ko ng pagbago sang duag sang palibot. Kag ang silak sang adlaw. Amat-amat na nga nagalusot sa kalangitan. Kanami tulokon sa mga maagyan namon. Ho! Ho! Oh, Victor? Nga nagdulog kita? Kakwan. Wala ka bala ginawa magtulog sa mga ginaagyan naton? Ari kita sa ibabaw. Kag makita ang mga talamnan sa idalom. Ama, wala. Wala ako nagabatsyag sang kahawa. Nanamian pa gani ako magtulog eh. Uy, naginhawa siya sang madalom. Victor, may problema ka bala? Wala. Ho! Ho! Uy, nagdulog naman kami sa igad sang kalamnan. Madali lang ha. Nagpanaog siya sa kalesa. Ara, ginkuhaan niya ang basket na nabutang sa idalom sang pulungkuan. Ato siya. Dito siya nagpadulong sa dako nga puno sang paho. Ginplastan niya ang basket. Kari ka na. Makaon na kita dire. Ate, oo. Manaog man ako diri sa kalesa. Ay, hindi. Nasangit ang akong palda. Kanang sambod ang palda ko sa batiis ko. Kaginabudlayan ako mong panaog. Si Victor, nagkatulok lang sa ako, no? Kudo nagayihom pa siya. Dali na. Nakita na gid niya, ginabudlayan sa palda, kuya bro. Hindi gid siya makakaso. Nagsambod-sambod gid siya. Ano kay tama kalaba mo? Madali lang. Kay buligan ko ikaw. Pasensya ka na. Restorbo ko pa ikaw. Kari ka. Kaya kwaton ko ikaw. Hakwaton ko na lang ikaw. Dali na. Ginhandayan ni ninyo para sa imo. Ginputos niya sa tela. Ano ini? Bukara na lang palihog. Ate, sige Ba? Mga bulak? Kamay-ari pa kayo,
May candy bar, kag nahimo sa kakao. Kaguho, may ginaling pangamani sa ibabaw. May bukayo pagido. Ay, natouch ako ba? Dumatulo man ang luha ko eh. Kabuot ka dyan nga bata, no? Oh, nga nagtindog ka. Mangita na ako sang luto nga paho. Ay, wow! Gusto ko ina, Victor. Madali lang ha. Ay, ato. Nagtangna siya. Ginausisa niya mga dahon. Nong, wala ka na sa makuha dira nga bunga. Ba? May lalaki nga nagasakay sa karabaw, oh. Madali lang kay Mia, tago sa inyo. Uy, bigyan kuha sa basket, oh. Nga nagakabit sa magtimbang nga kilid sang karabaw. Aryo, inyo na lang ni. Ay! Mga luto nga paho? Kagadalag ko pa ba? Magabian sa dagrinyos pagkamati ang batarumong sumukon sa tansugilanon kaysa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
1998. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kag magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Katrina, ngayagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan.
Once, there was a love. Sa kasaysayan. Sanggintugyan ko sa imo ang kasing-kasing ko. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes Oh! Nga ginatulok mo gid ako sa amo sina. Nga wala ka magpadayon sa pagkaon. Daw ginasubuan ako nga magpanumdom. Nga bayaan mo na ako dire. Kung nabatyagan ko, hindi ako mabuhi nga wala ka, Katrina. Kag amo inang isyu. Mabalik ako diri. Kag diri masettle upod sa manghod ko. Samtang kamo ni Demi, mapauli sa inyo. Mapangitaan na ito ni Nasang Pagi. Hindi na lang inapagpaligbi. Ate, sige na. Tapuso na nato ng pagkaon. Para nga madulong ko ikaw sa airport. Ibutang kong baggage mo sa likod siningin arkilahan naton nga salakyan. Salamat. Ang cellphone ko. Madali lang ha. Sabton ko na ining nagapanawag sa akon. Okay. Hello? Sigurado ka? Basi madyutay nga sala. Okay. I see. Sige. Ambalong ko siya nga makadto kami dira gilayon. Bye. Sino ato? Si Mr. Chang. Ano kuno? Nadula si Lily. Ano? Paano nga nadula? Kaya napakuno siya nga ginapangita sang staff sang resort. Subong man sa mga security guard. Apang wala nila ini makita. Kag may nakita sila nga note nga ginbili ni Lily. Kag nahinambit dito ang ngalan mo. Kag tungod sina, ikaw ang natudlo ni Mr. Chang nga responsable. Ano? And of course, that is ridiculous. Pero hindi ka magkabalaka. Ako ang bahala. Idulong ko na ikaw sa airport. Pagkatapos, mabulig ako sa pagpangita kay Lily. Apang, hindi ako basta na lang nga makahalin. Nga ako ang kinabasol. Kinahanglan nga masugilanon ko sila, DJ. Apang mismong flight mo. Pag hindi ako sigurado kung mangin reasonable si Mr. Chang sa mga tinion ngayon eh. Gina-insister niya nga na-influensyahan mong iya-apo eh. Nga maghulag sa ngamusad to. Apang wala ko sa ginahimo nga amusina. Nakahibalo ako. And how I wish. Nga mo man sinang patihan nila. DJ, dali. Malakat na kita. Hindi ako mahimo nga magbiya dire. Nga hindi masolbar ang problema. Okay. Makadto kita sa unit nila. Well, Katlina, pwede mo ba lang masugid sa amo kundi na ang ako na po? Look, Mr. Chang. Ginakasubo kong natabo nga ini. Apang wala ako sang ideya kung sa diin na si Lily. Kagpalihog lang. Gusto ko gid mahibalaan kung nga ang ginapamensar mo nga may labot ako sa pagkadula ni Lily. Ano ba rin nabutang sa ginpili niya nga note? Na-encourage mo siya. Nga buhaton ang gusto niya nga buhaton. DJ,
Si Demi, wala ba siya makahibalo kung diin si Lily? Wala ko sang ideya. Apang nakahibalo kita nga kaagahon pa naglakat si Demi. Pero, napamangkot mo bala siya kung kaupod niya si Lily? Imposible nga hindi na pag-isugid sa ako ni Demi. Ilabi na kung wala nakapalam si Lily. Apang may posibilidad nga nakahibalo siya kung diin si Lily. Tungod masami sila nga nagasugilanon, hindi bala? Nagka-confide siya kay Demi. Kag wala masamalain kung pamangkuto naton si Demi. DJ, palihog lang. Kung sa bagay, mahimo nga may nahibalaan siya. Madali lang ha. Kay kuhaan ko nga akong cellphone. Tawagan ko si Demi. Ano? Yes, Dad. Amoy na matuod. Apa nga wala ka nagpahibalo sa akon? I'm sorry, Dad. Wala ta kami. Maabot kami dira. Bye. Ano ko no, ha? Kaupo niya si Lily. Ano? Sorry gid, Mr. Chang. Maupod ako sa inyo. No. Mas maayo kung magpabilin ka lang, Anay Dre. Kami na lang ni Katrina ang makadto dito. Sige, DJ. Ikaw ang bahala sa irresponsable nga buhat sa imo anak. Nadepress ako sa nagakatabo nga inisubong. Nga kinahanglan niya matabo ini. Feeling ko, ara ako sa tunga sang isa ka manami nga pelikula. Nga hinali lang, nakaangkon sang malain nga ending. Ay, nabalaka ako. Ilabi na kay DJ. Hindi madrawing ang dagway niya. Makita kong kaakit kagabalaka. Kagsamtang nagadrive siya. Wala untat man ang tawag niya kay Demi. DJ, sorry nga natabuin niya. Isa ini ka masakit nga lahog sang kapalaran. Nabala ka man ako sa ginabuhat ni Demi. Apang may diferensya man si Lily. Hindi na siya bata jutay pa. Ay, nabala ka kabala? Nga madula ang deal ninyo ni Mr. Chang? Wala kita sang mahimo. Madamo man ako sang nabulyaso nga mga deals ang nakaligad. Kag nalampuhasan kong tanan. O galing naluoy ako sa iya. Siyang mas nga mapektuhan sini. Kagsalamat nga ara ka nga nag-unong sa akon. Kagkabay pa, nga safe lang sila. Hello, Demi?
Hello? Oh, DJ, anong problema? Nagakautod ang linya. Kag hindi man mapatag ni Demi ang ilan ng tangan. Kag wala labot sina. Hindi ko pamilyar sa dugay ni. Ari naman. Hello, Demi? Ano? Monkey Trail? Paano kami makalambot nila? Okay. Mamangkot lang kami sa direksyon. Hello? Hello? Oh, shit! Ano natabo? Nautod ang iyalin niya. Ha? Nga Ambot, wala akong makahibalo. Basi kung naubusan siya siyang battery. Apang dito kita mapadulong sa ginasiling niya nga Monkey Trail. Naligwi na katamang tuog ngayon eh. Kagdawari kita sa tunga sang lasang. DJ, tulo ka sa unhan. Si Demi na. Nagatindog siya sa idalom sa dako nga puno sang kahoy. Salamat, Diyos ko. Salamat! Salamat, anak. Salamat kay safe ka. Dad? Sa din ang mga kaupod mo. Nagbulag kami sila, Dad. Kaya sabay lang nga pagitaong ko sila. Nagdesisyon na lang ako magpabilin diri. Sa nagpanawag ka. Kag napatay man ang battery sa cellphone ko. Pero sigurado ako. Nga balikan man nila kami diri. Si Lily? Sa diin siya? Nga hindi mo siya kaupod? Ari sa diri kay na. Pero nagkadto sa dito, Kag anong ginabuhat niya dito? May nakita sa kuno nga mga amo ka mga parrots dito, Dad. Kuhaan ko niya sa video. Hindi ko man siya maobdan. Kaya ginahulat ko kamo dire. My God! Tinghain ninyo nga makapangayo sang bulig. Kay sundon ko siya. Lily! Lily! Sadiin ka! Sa unhan? Di naghali ang tingog niya? Di ako mapadulong? Lily! Magpadayon ko sa paghambal! Para matultulan ko ikaw! Ayaw ko dire! Pangpang na ini dire Kag may suba sa idalom? Papalapit ako sa kilid. Apang mahalong nang ako. Aran ako sa kilid sang pangpang. Hala? Kabatuhan ang ara sa idalom? Kag si Lily? Ato siya? Lily! Katrina! Ano ko diri? Anong ginabuhat mo dira? Nahulog kami nga ako handicap. Gintuin ko nga ito nga makuha. Pero napulayan ako magsaka liwat. Di kahubo kami sang duta Nagladlok ako. Lily! Dira ka lang! Manaog ako dira! Okay? Tagtuan ko ikaw dira! Ako na, Katrina. TJ? Ako na lang manaog. Delikado ka tama para sa imo eh. Mas delikado kung ikaw. Kay mabugat ka. Mahumok ang duta. Pero hindi ka magkabalaka. Kaya ko ini. Okay. Pero maghalong ka, mahal. Sure.
Mga abyan, sundan ninyo sa pagmamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Katrina, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sangkin tugyan ko sa imo ang kasing-kasing ko. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo. Agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Tuman kadasig sa iyang pagpadalagan. Nagasibad lang ini. Apang ato, nagapadulong siya sa higad. Kuna mo, amo ini ang ilang ginahandom nga ambusan sa mga pulis. Apang malayo na kayong sakayan ngini. Hindi na malabot sa mga pulis. Tuman na kalayo. Nakadungka kita sa laing itulungkaan na wala malagas sa mga pulis. Dalian ninyo! Dalan nyo sa takas ang kahon ngini. Sindi madugay, maabot na ang kargahan sa aton mga kargaminto ngayon na. Oo, busing! Balikan mo! Ibutang ninyo yun sa duta. Kagbalikin ninyo ang aton mga goods nga nagkalabilin dito. Oo, busing!
Dali na ito ibutang. Dali. Dali. Babalik kita sa sakayan. Balik kami. Manawag ako kay Mrs. Fortuna. Paibaloong ko siya nga nakadungka kami sa laing nga pantalan. Manawag ako sa iya subong. Nagapanawag ang isa ka tao sa cellphone. Kag nagatalikod siya. Samtang nagatulok sa iban yung mga tao. Nga nagahuas ang iban pagid ng mga karton sa sakayan. Nagatalikod siya sa akon. Madamo gali sila sang dala nga inugbaligya. Kagara. Sige pang niya sugilanon sa cellphone. Sabniton ko ang box ngayon na kag ipalayo. Okay. No, Mrs. Fortuna. Wala sang problema. Madiretso na lang kami dayon sa balay sa aton kakumplot kay Inchik. No, dito na mo nibili ng droga. Okay, Mrs. Fortuna. Bye. Mahulat na lang kami sang salakyan. Uy, hindi. Ang box, wala na din sa akong tupad. Saan din na bala ito? Ato, may nakita ko may isa kalalaki. Nagapasan sa box nga nasudlan sa mga droga. Hoy! Dulog! Kung hindi ka magdulog, mabatay ka! Wala sa magpati. Nagpadayon siya sa pagsulod sa katunggan. Hindi. Lagsong ko siya! Hoy! Dulog! Kung hindi ka magdulog, paburuan ko ikaw sa bala! Wala siya magsabak. Nagpadayon sa pagdalagan. Haring imo! Nadula siya sa akong padulok. Sa di siya nagkanto. Dala niyang kahong nasudla sa droga. Hindi. May nakita ako sa unahan. Makanto ako dra. Ato siya. Dahil siya nagpalipod siya sa bahay ngayon na. Ara siya. Animal ka! Bay, hindi. Ano ini? Bata man ini. Hoy, bata! Di nang tao nga nagdalagan pagkatudre. May nakita ka wala. May ginapasan siya nga kahon. Kagang iya panapton, pulos itom. Nakita mo siya? Oo. Dito siya bakadto. Dito siya nagpakadto. Amo pala, lagsong ko siya. Ato na siya? Kadasig siya maglagas ba? Wala siya makaibalo? May mga sapat sa bahay ngayon na. Pari na ako sa lokal kagintudlo sa ako sa bata nga to. May nagahulag sa bahay nga to. Hoy! Ilabtiro ka. Magwa ka dira. Kagdala ang ginhakwat mo nga kahon. Dasiga! Ano ina? Hindi! Baboy talunon ina ang nagwa. Dako kayo.
Kag malaba kayong bangkil. Animal ka ha. O armas ko. Ari mo ha. Ato. Natumbang baboy talunon. Patay na siya. Karon, sudlon ko madabong nga kakahuyan ngayon na. Kinal makita kong tao nga to. Ari. Wala siyang tao. Wala ko sa nakita. Animal. Ang bata nga to. Gintudloan niya ako sang laing nga dalon. Kag mahimo nga nakapalagyo na to. Nakapalayo ng animal nga lalaki nga to. Ani ka, ang bata. Ano ba lang ginahimo sa bata nga to sa musining nga oras ng gabi? Hindi ako mahimo magsala. Ispiya nila ang bata nga to. Animal. Bata na karoon ng ila ispiya. Balikan kong bata. Wala naman ang bata. Wala na siya sa ginatindugan niya kaina. Animal gid. Di na balang bata na nago. Hindi siya makapalagyo dayon. Nakaibalo ako nga hindi siya mahimong makapalagyo sang tumang kadasig. Halika, tawgong kong iban ko nga mga kaupod. Lugoton namon ang talon ngayon eh. Hoy, ikaw! Kamu nga doa. Dito ka mo sa bahay niya to. Kag ikaw, dito mo sa biyak. Dapo na to ng bata nga to. Bossing! Wala pa siya makapalagyo. Bossing! Gani, magbantay ka mo sa mayo, ha? Kinanglan, makita na to kung din gindalas ang tao nga tong kahon. Sige lang, maghulang na mo. Dalihan ninyo! Bossing! Ato na? Naglilapta na sila? Kinanglan? Makahali naman ako dire? Django! Ako naman si Django. Ang tinugang ang misyon. Among tagpangapin sa mga ginapigos. Agod niyang katarungan. Mangibabaw. Ako si Django. Ang tagpangapin sa ginatawag United Universe. Malupan ako. Nakaibalo ako. Kundi ko dalon ang kahon ngini. Ano? Mrs. Fortuna. Amoy nang natabo. Hindi ka gani maglahog sang amo sinasakon, Jerome, ha? Hindi man gani ako magpati nga amo sinang matabo eh. Wala akong magunahuna nga amo sinang matabo, Mrs. Fortuna. Gago! Tarantado! Wala sang buot! Ara na siling mo sa imo mga kamot ang kahon? Pagkatapos, naagaw pa sa imo sa kung sino nga tawo? Makatilingalang tao nga to, Mrs. Fortuna. Nagapanapot siya sa itom. Kag madasig siya maglakat. Gilagas ka man siya. Kagin paburuan sang akon armas. Apang hinali na siya nga nadula. Nadula? Kag sa diin siya nagkanto, Jerome? Wala ako makaibalo. Apang may nakita ako nga bata dito. Kinpamangkot ko siya. Kung nakita niyang tao nga to, nagsabat siya nga oo. Gintudlo niya ako sa lugar iging kantuang kunos ang tao nga to. Madabong ang lugar nga to sang kakahuyan. Apang sang ginkantuan ko ang lugar nga to, ginsalakay ako sang baboy talunon. Ano? Gintiro ko ang baboy talunon, kag napatay ko. Kag ang lalaki nga ginasiling mo. Sa diin siya,
Wala sa dito, Mrs. Fortuna. Kani nagbalik ako sa bata nga to. Apag ang bata, nadula man. Kag nagsulod sa akong pinsar, ng bata nga to, ispiya nila. Kaya nga nakatultol siya sang amon gintungkaan. Kag indayhan ang bata nga to kag ang lalaki nga nakita ko. Isa lang. Inigani ako paggaguha, Jerome, ha? Saan magtigbaliw ang isa ka bata sa isa ka dako nga tao? Ano siya, magikero? Nagbuang ka na bala? Ang silingon mo nga naabot ang inyo mga plano. May espiya nila sa imo mga tawo. Kag kinahanglan nga kilalahon mo kung sino siya, ha? Ha, Jerome? Kag kung makilala mo na siya, ilobong mo siya sang buhi. Mrs., ang tanan naton nga mga tao dire, loyal sa imo. Loyal sa kagago mo eh. Kung na mo nga natabuin na, ha? Di na ang kausang droga. Bilyon ang unod santo, Jerome. Bilyon! Kaginpabayan mo lang nga masabdi sa isa katawo nga nagabayo sang itom, kag madasig maglakat? Buang! Gago! Tangkulay! Padayunan ninyong pagpangita sa bata nga to, ha? Padayunan ninyo! Sila ang makasugid sa aton. Kung ano gid ang natabo, buhata ina sa labing madali, Jerome, ha? Kag isugid mo sa akon kung ano ang resulta. No, Mrs. Fortuna. Oo. Tanawon ko, Abikon. Bukas na ang tindahan sa tabok. Mainom ako sang kape kay doon natuyo ako. Yeah! Ha? Ano to? Mamayo lang gani kay nakalikaw ko ba? Ano tong... Hindi. Kahon man ang nagtupa sa duta, oh. Dako nga kahon. Nahulog sa akon. Di mo na magalin ini man. Di wala masa naglabay ng aeroplano o kon helikopter nga naghulog sini. Hindi ako makapati. Dako nga kahon ang nahulog. Ano bala ini man? Usisaon ko kung ano ini. Oh, di malas. Di malas gid. Suno sa hepe. Napalpak sila. Wala sang sakayan nga nagdungka sa pantalan. Kag mahimo nga may nagtip sa mga sindikato. Ganing ang nagdungka sila sa iban nga alagyan. Oh, kanugon. Kanugon gid. Kung mangyari man aking mahal makatuluyan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan Lando sang kahapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines.
Patuloy na #1 sa drama. Bas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo